Mayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palanggan ng Mutang Palamati region-wide, mga pangalagad kita sa labilin isa ka oras. 23 minutos karon nga adlaw, Sabado night, hataw Sabado edisyon, petsa 25. Sabado naman ng edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa katon news team aton sining nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blotter entry ato sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini mata kadulungan oras sa kagabiyo ng atong sini patrol kay na para galabiyong sa pinakabahin sa probinsya Tacbanwa sa Bacolod. Ato na maliwat ka bantayan kag imonsuhan amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. White naman ginapangayo Aksyon Dale Salazar. Maga-responder back to back sa aton nga piloto Aksyon Papang Nixon Tahong. Update sa pagbantay nato sa mga balita nasyonal. Update sa international. Just in report, flash report, breaking news. Sabadong edisyon sa inyo siling palatuntunan, buylog nato ng News Center with Aksyon John Diaz. Opdaman kita sa ato sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang porsa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tulog, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan lang inyo sila lagad, inyo silang Kurmana Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niyo ako sa Nabilin, isa ka oras. 20 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Sa aton sining nga mga Facebook lover nga nagalantaw sa aton sining nga Facebook Live, ang inyo sining karon greetings tagaanta na tiyempo kag ligwa. Ang pinaka-importante lipot kag tingob, pero ang mas importante para ang tanan makaibalo sa mga nagkanabo diri sa atong probinsya Tacbanwa sa Bacolod, para sa benepisyo sa sining nga pamilya, sa inyo sining nga mga friends. Palihog lang like kag share ang aton program para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya sa STL, i-recap ta karon ang tatlo ka draw, first, second kag third draw. Ang mga nagataya naman niya sa loto ang 655 kag ang 642 nga resulta. Lawagon taman ina karon dugay-dugay para sa benepisyo sa mga nagataya sa PSSO sa Lotto Draw. Uy, sa aton nga mga utod nga mga food delivery driver, let me remind ha, kagabi may biktima sa pag-hold up.
dira sa area sang Station 4. Isa ka food delivery driver sang Food Panda. Ginhold up kagabi sa area sang Villamonteo. Ahay man og paulit naman tayo itong pobre kag masuga to sa sawaya. Ginaobrahan sang ginharang sa may Ati Street Circumferential Subdivision na sakop sa barangay Villamonte. Ginbalabagan sa tunga sa isa ka motor nga may nagaangkas sanay. O isa kabalo sa likod ya may ara pagid lookout nga nagasunod sa iya. Yang isa sa duha nga nagaangkas sanay nga black sa iya sinidalan, nagbalabag, nanaog, kaginaligar gintutukan sa sang armas lotang. Dito sigurado kung urig to, kung paltik. Basi bala tuigan to, hindi na reflika. Kung nadalig ito isang tatlo ka suspect nga may duha ka motor, ginasakyan ang kwartay nga pinato 3,500. Ang cellphone ito nakuha pa. Mga swerte ka rin kayong motorya. Why mag-andar dayon? Kaya kung nag-andar dayon, basi kung pati motorya to, dala pa. Dahil pa to kayong motorya ito, sige, bayad ya. Sa nga bulanan, ti ko na jackpot talabi ka nakuha pag ito. Ate mo na sining bilang why na motorya, sige pa yung bayad ya sa bulanan niya. Sa aton nga mga food delivery driver, be it Maxim, be it Grab, be it Food Panda, kung ano pa nada, sa mga driver nga nagapamati karon kagabi, palihog lang, extra nga paghalong ha. Once in a while, medyo pulo panila kama kamo sa likod kagatubangan nyo, sa kilid nyo, wala kag tuo. Kay ang mga tuntunin nga mga hold-upper, bantay luta man lang ni sila mo. Ay may bantay bala sa gusto nga tsimpo kag ligwa nga sarang kanila ma-hold up. Kaya todo medyo kulok-alangal man to nga ba lugar ang nadulugan kag ang natabuan sa insidente. Although nga may mga pamalay proti ay punto ka action man ang mga pumuluyo to kay ulihin naman ang nabalaan nga na huldapan siya. Again, follow up man to sa mga tao ni Police Captain na Greeky Kayaw. Pero wala na nila mabtan kag mismo nga ang biktima hindi man ganito ka mulalong kita siyang mga itsura sa mga suspekto kay nakahilmeto sila. Muna na, hindi tayo napasalit permis police kasi police na ito, actually police visibility patrol na sila saturation drive Oplan Sita, Operation Bakal usa ka checkpoint man ti kung laing ka ginawa sa unhan makita mo police ka checkpoint ti malabay ka pa muna bla kaya ari na lang sa aton nga mga food driver delivery nga mag-ulo aligmat kag hindi lang maghatag kumpiyansa. I mean hindi lang magsalig ha. Itong biktima sa hold up kagabi ito di kaduwa na to sa nga biktimahon. Ang unang insidente natabo sa iya daw nagligad na nga tuig. Sili nga tuig ari naman ho. Siling ko ganit may man na kay na hold upan ka wala pa sa may natabo sa imo. Wala ka naman laging sakit, wala ka naman laging tiro. Kaya ila man na to plano kag ang ila target kag na to kwarta kag cellphone mo. Di ko nagpakatig ato abing biktima. Kung tuod giman to nga armas lutang to tayo sa ulo yati basi kon napuruhan gid siya. Mayon kati wala man sa magpala kay mismo hold up per gambal nya cellphone lang kakwarta kay nananaw namo tinatag man lang. Pero in spite siya na may attempt pa tong isa sa tatlo nga daw daliyong patanay motor man nga swerte wala naglakat. Wala nagandar. Kati galagas sila sa tsimpo nila nga maka-withdraw kay basi kon makapangayo pabulik ang biktima or either may makasiplat pa sang ginhimo nila nga insidente na krimen. Di ambot kung anong resulta sang pagbalik sang Station 4 kaya to sa lugar sa dinatabong insidente kay do may balay to kuno do nakitaan may nagkakabit nga CCTV
na base pa man lang makadugang bulig sa investigasyon sang aton nga motoridad, no. So let me remind again sa aton nga mga food delivery rider, palihog lang sa mga naga-duty pa kung gabi. Kaya may harap ko sa naga-duty tag alas 10 mo, iba nga nagalambot pa tag alauna, sige duty mo. Tamo na siling ko lang ati ang mga pobre ni kapaulan kapainit man usa biktima pa sang pagpaginto kapag manunto. Dining mga animal nga mga holdapper nga nagapakapos lang. Capital Kulba, kundi Buinason, kabida ko. Pero mo na siling ko Hindi pagin man ang chimpo nila mo. Hindi pagin man ila chimpo. Pero kung mag-abot ang chimpo nga magpabor sa pulis naton, di basi ko na pang matabo sa ila, no? Pawider mo na mo. Maubos Buinas nila. Kang Buinas magpabor man sa pulis tati. Muna silang tablang timan kag mirisi, no? Tamo na lang aton nga kuana, aton nga rejoinder sa aton nga mga naga-deliver sa pagkaon kung gabi sa mga food delivery rider. Ang ato lang apilasyon sa inyo, ang ayo talang sa inyo, palihog maghalong gid kamo, ha? Kay iti ang nagapangdapol subo, nagapanghold up subo, may motor na mo. Diba, si bala pwede palayo, matsambahan ka mo. Muna sila kung kunhudapon mo lang ka mo, kwarta mo na ginapagita nila, o ano pa nga gamit na ginapagita nila, ihatag nyo lang kay makita nyo pang kwarta gamit namin, tras tanto nga buhi ka mo. So sa mag-untay, buol nyo da ka problema pang pamilya nyo. Okay? Sa mga food delivery rider, kung gabi na, sabi pagpahuay-huay naman kamo Nas nami kung nag-ubra, hasta lang maghapon, di nagisiling hasta gid magabi. No? Ito subong nga sitwasyon, kadelikado sang panahon. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Happy Fiesta gali karon nga adlaw sa Puroca, Villa Lourdes. Dira sa Barangay Panukoy baw sa Subongda. Sa Purok, Villa Lourdes sa Barangay Panukoy. Kaya daw may macho gay sila, contest. Papanguna ni SK Chairman na Carlo Valderrama. In-invite man tatutan nila sa ilang event bilang opening remarks sa ilang aktibidades. Kalagkati siling ko walang alangid ko. May obligasyon tadi. Sa other times, salamat kayo sa imbitasyon ni SK Chairman na Carlo Valderrama sa din sa Gapuyo sa Villa Lourdes. Barangay Panukoy nga nagahiwat sa ila kadlawan karon nga gabi, no? May gabi dira kay migo ko Roger Boluntati. Si migo tawe Roger Boluntati para madang pamilya sa Barangay Pahanukoy. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time alas 9:50 na. Salamat tagli kay daw mayo ang lakas ng panahon pero mga 8:30 kay na daw nag-ulan. Ang tulutaliti siya, no? Madali. Pero subong daw okay na. Balik na sa normal ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod, ha? By the way, again, balik ako itong kaso sa Villamonte, Blang Hall dati, subong ginapabakod pa ni Kwan, ni Police Captain na Griki Kayaw, ang iyadara nga Police Visibility Patrol, no? Sa mga lugar nga daw masami kakatabo blang krimen. Although nga ang kawatan niya, mas doble ang bantay sa pulis mo. Kung ang pagbantay sa pulis, mas doble ang bantay sa kawatan sa pulis. In other words, buli malas ang pulis ang ginabantayan sa kawatan. Kaya pag may oportunidad, pati
pati makuan ginaya. Mang hold up ginaya, no? Muna nga again suliton kung medyo halong lang kita sa aton nga mga food delivery driver. Okay? Ito ganda na kay Police Captain Gricky kayaw ang pagpalo up sila nga kaso and hopefully ma-identify nila ang ini nga mga persona kung hindi man sila nga grupo. Basta ilabla tripping lang blaw. Na wala inog bakal sa buo. Di para makasuyop, manguldap. Muna, siling ko, hindi pa chimpo nyo. Hindi pa swerte nyo. Pabulga ng swerte sa pulis. Na may hati nyo, gid, no? Sige. Ato nga mga kapulisante, ang routine na nila kada gabi, as is na kanina mga kabatan ko sa hindi mo na sila hold up, hindi mo na sila pangawat kung may presensya sang pulis, di mga gisman. May pagkabalo nila nga daw medyo tulutawhay ka daw. Lag-ulang kalabay ang pulis sa pagpatrolyada. Kung may target sila kabiktamahon, strike kung gina nila yan, no? Ayos. Amo na nga hindi lang tayo mga tagsang ginatawag nga kumpiyansa. At ba sa fiesta mga sa may banwa sa Valladolid sa Pebrero 28, salamat gid sa imbitasyon sa akong kumari da. Si kumari ko ampay hong bala, no? Dara sa Valladolid ko pangimbitar gito siya pare diri panyagas balay, no? Kay fiesta sa aton nga banwa. No, sa mga hong family da, kay Tutong da, no, sa kay Jutay, kay Mari Ampay, kay Chemilia da, kay Tutong, tanan pamilya hong. Anandra nga pag pamati kag pag monitor. Ginatamyaw ko man dira si Ginamos sa barangay Kumaliskis, Banwasang Don Salvador Benedicto. Salamat gid sa gin padala mong kapayas, no? Kag salamat man kay kagawad ko ni Biligorio, no? Kay kagawad ko ni Biligorio, ang mapisan mga kagawad dira sa barangay Kumaliskis, Don Salvador Benedicto. Salamat gid sa imo babana kag sang imo nga ginpadala nga pinya. Ay, fuerte. Akong daw nga men nga nag-obra sa balay ko bala sa construction sa akong dira nga grahe puli sa kapong ito birthday sang bata ya sa barangay Kumaliskis di nagayo kung mas may makapayas da batiara gidi balik pinadalaan gisa ni Ginamos sang kapayas idugangan masang babana kag pinyang ipadala ni kagawad ko ni Biligorio ati kampiyon nga pagkaon. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:55 na. Pagbalik naton, observation report ni Action Dale Salazar. Di naman ang isang destinasyon kagrota when we come back. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang nga. Go lang sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala mo message. siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ka. Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night Patrol! Pabalik diri sa atong pagpangalagad Action Night Patrol Program Sabado night. May gabi dira kay Police Staff Sergeant Tumalaytay sa mga kapulisan dira sang station number 1 nga naga-duty sa patrol. Mayong gabi gid dira sa inyo sa papauna sang amigo ko. Mapisan ka mabuot si Police Major Elmer Bonilla. Pasi mas patan mo Tom ang holdapper bla nga nagasakay sa motor. Abi baira para maghabol. Sugata na ning pulis nga si Police Staff Sergeant Tom Tumalaytay. Dila na ning wala lagob mong. Damauya mataba. Buot niya si Police Staff Sergeant Tom Tumalaytay. Pero kung making ni delikado mling tao. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:59, un minuto pa na bilin. Antes kita mag-uungos sa takna ng alas 10, this time i-check na ito si Patrol. Ibalaon ta sitwasyon sa Bacolod sa palibot-libot na Action Dale. Di naman ang iya sining resulta, ang iya sining rota. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon. Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aris Action na Dale Salazar, line number 2 sa report. Dahil may gabi. Yes, may gabi actionary kag saton sa mga action live sa buong patrol diri sa may Bacolod City Government grounds action Eric. Wala gid lamang dugay nagtulot-talithit pero subong Ito. nagtahaw-tahaw actionary kay ina actionary before kita nag-go on live nagtalithit ang mga tao diri Oo. daw na ganoy nagamatamat man pinauli ang may mga service diri nga mga pribado nga masalakyan samtang ang iba na actionary nagpasilong-silong no diri sa may lobby or guaan diri sa Bacolod City Government Center Actionary. Duwa na sa video mga may idea, taga puso na. Taga-posto actionary, kamo sila mga security officer mo, kay ti, amo nila kayo na, kitaan mo kayo na raw, makitaan mo ang mga nagabaligya dili kayo na, Oo. din pang tabunan nila temporary dito, subong nga naghulaw-hulaw. Amo naman ang ginre-open nila actionary, Nabalik kag naman sila. nagapulopahid. O ginapahid-pahida lang ila sila nga mga baligya, bango dito nagtuloy-talit si kayo na, mga few minutes ago. Bisan Subong paano, actionary, buhay-buhay ang mo na- negosyo da, no? Yes, buhi-buhi, no? Actually, kung okay ang atong singa paniyempo. Pero actually, isa sa mga na-notice naton, subong, ining park rules and regulations diri sa may Bacolod City Government Center. Mayara naman subong bago. May aranan sa mga pulisa diri actually kay isang previous administration. Wala na diri signage. Ara na ginsend ko dira sa aton sining ano ni nga GC ining litrato sa listahan sa mga park rules and regulations action Eric kati bawal ito taon nato na ang mga patakaran action Eric diri sa may BCGC ngati paguloy istorya nato diri sa pila ka mga posto guard mga security officer mga tatlo na nigali ka bulan nga na ginapatuman ang ini nga policy pero ti subong nato na notice kag diri siya nahamtang sa isa diri sa aton singa na ginatindugan kag isa man dito sa pihak nga panapa-actionary kati bawal ang pagbaligya diri sa may within BCGC Park Actionary ko, no selling of merchandise within the park without a permit or concession contract with the Bacolod City. Kung baga bawal with actionary, kaso nga sa bunga gabi, pang saway ang pila diri sa mga nagabaligya diri sa lugar. Kung mo ang kabaligya sa lugar na sa bunda, hindi ka tayo dapat mabaligya da? Hindi sila dapat magbaligya ang diri sa security officer. Okay.
Oo, amo man gani action eri kasi subong iba din nagapanghimo pero may iban sige hapon nga nagaladlad diri pero depende ni kung ano ang mga regulation na sa aton sining LGU kung mala strictly implement nila ang dapat policies no nga napahamtang diri sa sa BCGC park. Pwede mo sila guro da dil ka baligay sa sagwa lang sang park guro sa pangigaron tabla. Oo, kay subong action eri ang sitwasyon diri ang ila sining mga baligya diri gyud nahamtang sa mga bala sila mo na sa ground gid ya sa BCGC. Ati amo na siguro ang experience ginalantaw sang LGU nga ti makabig nga tourism spot ang ini nga area tourist spot actionary kag ti amo man ang ginapatuman nga mga police actionary magluwas nga bawal ang pagbaligya sa sulod sang park bawal man ang makahulubog nga elemnon no. Number 1 din nga nabutang diri nga alcoholic beverage consumption is prohibited. Kay actionary kung kisabala ang sitwasyon diri may naga-camping, may naga-camp out, may nagabukla diri, nagabakal sang mga pagkaon, mga elemnon kag diri gina-consume actionary kat itubong bawal na no this time ang pag-inom sa makahulubog nga elemnon diri sa may BCGC actionary. Bawal man ang skateboarding diri sa roadways or parking lots actionary like diri sa area sang Bacolod City Public Plaza. May naga-skateboard diri ang mga enthusiast pero diri sa may BCGC bisan diri sa may tubangan kay kisa actionary diri sa may tubangan sang BCGC may naga-skateboard diri nga mga pamatan-on. And then, amo na subong ang policy nga ginapatuman subong sang LGU, no? Bawal man ang pagpanapik-napik diri sang mga ano man nga mga butang sa mga puno o constructors sa may Bacolod City Government Center. Bawal man ang pagpanigarilyo, no? Take note niya sa ato sa mga kauturan kay meron kita sang ordinance, meron kita sa Bacolod City Anti-Smoking Task Force, makabig siyang public park, public area, kag bawal gina ang pagpanigarilyo aksyon na Erika. Ang mga ido or mga pet action Eric dapat nakahigot or on leash, no? Kag dapat yara gid sa control sa nagapanag-iya o sino man ang nagalaga o usual din nga sitwasyon naka-leash man action Eric or nakahigot kung may mga ido gid man or mga kasapatan nga ginabit-biti ang iba naga-jogging o pwedeng ila sila nga mga pet action Eric iba naga-walking o pwedeng ila sila nga mga ido. So pwede da ido sa hilamunanda. Pwede, pero dapat nakahigot action Eric. Mahigot. On leash. Mahigot siya dapat. Kag dapat ara ang tagiya ang kontrolado bala ni action Eric. Ang iya sining ido. Bawal ang pag-swimming o kung pagtubog sa fountain sa BCGC na State Direction Eric bawal. And then, nabutang man diri nga ang mga kabataan nag-edad 10 years old below dapat miyara sang upod nga adult actionary ka. Especially kung diri sa lugar. Kag hindi pwede magpungko, hindi pwede magtaklas sa Bacolod actionary nga mga letters to like BACOLOD. Like kung pa-picture ka, dapat hindi ka magsagay taklas. Hindi ba ka doon nakakasa ng litra? Subong kompleto ang letter sa America. Nagligad nga mabinulang. Ito may nakakasa ng litra. Ito, bibla ito mo. Doon sa una, sa mga lain ba lang mga panyempo, generic like, basta na doon sa una pag bagyong Odette daw nadalaman. Ang letter A din nagkalatang pala. Subong, no sitting or climbing on the same Bacolod action na Eric. No? So, bawal mga reactionary ka, magpatigayon sang rally. Diri sa may BCGC. No performing or rallying except kung may permit. So dapat mag-secure sang permit ang atong sining mga kauturan kasi di ba niya meron sa sang plano na magpatigayon diri sang rally sa may BCGC actionary ka. So amo na siya ang pila diri ka mga policy no nga iga patuman or gila patuman na sang atong sining LGU sa sining mga tilion action Eric, no? Ang iba diri for sure wala pa kabalo at least aware sila bala kagin post ato sa social media ang guidelines no sang park rules and regulations diri sa may Bacolod City Government Center. May naga-wave diri sa aton sa Piyak sa Pamilya Masigungalan sa aton Facebook Live. Kasi din naglantaw sila sa sining Facebook Live actionary. Kaya mo na sa uso like may dala sila nga mga camping chair. Subong nga gabi actionary kagati mayara sila sang possibly mga dala nga pagkaon. Subong nga gabi kag diri sila plastar no sa may actionary. Wala sa may nagatalite, wala na.
Wala naman, naghulaw-hulaw na tayo nag-amat-amat subong. Ari, may dili sang family na. Para sa Actionary ko na game sila subong sa atong sining Facebook Live. Okay. I-check nato ang Actionary ko. Like, amo subong uso magdala ka camping chair Actionary kang imo. Baligya. May mga customized nga camping chair Actionary sa atong sining Facebook Live. Kaya amo ni subong uso kadto ka sa bread ko, magpa-sunset, may dala ka nga camping chair, kadto ka sa bye-bye, may camping chair ka, kadto ka dili sa may BTGC, may ka man sang camping chair. At least wala kung puno dili ang mga benches natin sa mga nagalagaw. At least mera kaya sang kaugalingon nimo nga camping chair Actionary kag hindi ka mabudayan magpangita sang imo sini nga Ano nga pulong-puan. pamilya na? Taga din na sila? Interview na to, taga din ka mo, ma'am. Ma'am, taga din ka mo. Taga Barangay Bata. Barangay Bata. Ay, kalayo. Lapit lang gali kay shortcut. Dito sa may circumferential. Oo. So, Ano subong. pamilya? Kagina pa ka mo di, ma'am? Ginata. Latay. Alas 6. Rin ka mo na nyapon. Ano, first time yung nagpanyapon? Naglalapag ka ako? Hindi, man. Or family band. Regular, ganyan ginugura ninyo. Isa ka Yan, pamilya na? napilihan nyo man ang BCGC. Pwede makamunta sa Baywalk. Pwede makamunta sa ibang lugar. Wala bayad? Wala bayad. Wala. Kuya bayad. Okay, may yan. Transactionary sa may Bacolod Baywalk. Dili sa may BCGC. Pero subong daw, at least ready sila Actionary kay Kate Mary. Sila sanggam may dalang dako. Big umbrella. Big umbrella. Para sa ulan. Pero okay na, wala pag-ulan. Sa tapos. Kang nagdulutalit silang. Ay, kilalagay ni Papangal. Sino? Kilalagay ni Papang diyon. Sa mga nag- Di pa panginig siya. Ano nga pamilya na, Dale? ano ka mga nga pamilya, ma'am? Anong kulit? Banyes, Figidero. Ibanez kag Figidero. Hindi, Oh, ano nga purok sa bata? Oo, di ka mo sa bata, ma'am. Santa Rosario. Santa Rosario, Barangay Bata. Okay. Santo Rosario sa may Barangay Bata. Kilala ni Papang Nixon na? Kilala ka ni Papang, alam ka, sir? Oo, kilala Pang! Kilala, sir. Order ka po. Ay, ginabaligya. Gali, tag sila na siya, ma'am. Mga mo ni? 850 na. 850. Okay. Kaya mo na subungan mo. Ano siya? Ano nga name? Followers na gali. Action na radyo. Aragala. May actionary ka. Like, Kapila na? Ako na subong. 850. 850 na sa ma'am. Name. Actually, subong actionary. Daw mo na sa uso. Subong ang mga pangregalo Like birthday. Bakod man na, Dale? Summer na on the go. Bakod siya kay bisan anong imo sa kabugaton kayang-kaya ya ma. Grabe gina-advertise. Sige, di mapungko ko din. Ay, pwede ako pungko. Try ko din. Ginabaligya nila na subong, Dale? Ay, kaya. Grabe ba? 850, ma'am, no? 850. 850 na. May ka-folder ka na. May cup holder actionary ka. Pwede ka kasi cup dala. May tubig. Pwede ka dala tubig or any beverage actionary ka. Subong ginabaligya nila na? I think na mo order pa para Order? Dali na kinauton siya Action Dale sa Action Radio Philippines Standard Time. Alas 10, Dale, standby, balikan ta kada. Kaya interesado kung nasa ginapungkuan mo. Action Dale, standby ha. Balikan ta kada right after sa ato sa commercial break. Please standby. Kung kisana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, pwede surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10 sa 11 ang report ni Action Dale Salazar live dala sa New Government Center. Ginadulong siya sa Santo Plus Gold. Malikawan ng diabetes.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Balikan si Action Dale Salazar, live report sa Bacolod City Government Center. This time, check na si Action Dale. Action Dale, please come back. Yes, actionary nagpabiling ito sa gihapon diri sa may Bacolod City Government Center. Bisan diri actionary kang atong si Makoturan from Barangay Bata nakibot man gali nung may ara sa mga rules and regulations nga ginapahamtang diri sa may BCGC actionary. Actually gali magluwas sa family bonding ti amo ni gina-promote man nila ang ila sila nga produkto like camping chair, kalo kag iban pagida. Ma'am, nakibot ka mo nga may rules, ma'am. Yeah, oo, nakibot kami nga may rules. Gali kay actually this is our first day nga i-promote na mo na nga mon. Actually, yan ka mangod ko negosyo. So, nakibot kami nga may rules. Gali kay before, we used to stay here, ga picnic, ga banding. And then, na-surprise kami nga may rules. Gali da nga bawal. Ini sila ang kabalaligya di ako sa mga lights ni. Kag mga toys, dugay naman ni sila yung gabaligya. Diti, nakibot ko nga pagplastar di sa mangod ko mo nagali. May ara, di sila gali karatula nga bawal. So then, wala man sila sang pwesto nga ihatag. Before sa nagakaon-kaon ka mo diri, wala pa na ang dara. Yeah, wala pa na. Oo. And namin nag-approach sa inyo nga security officer like I think mga postal personnel. Anong paglalas? Supervisor, ang daw bawal na di ko no magplastar. Pero allowed ko no ang mobile selling. Baliga move ka, wala ka ga stay, wala ka ga plastar sa mga produkto sa area. Oo. Ano pa yung explanation nila? And then siling nila makadto kami kuno sa Poso. And then daw sa compact something na dito kami kuno ma-ask sang permit. Nga pwede kami secure permit para makabaligya kami sa diri nga area. Legally. Pero may bayaran ba mo pa? Wala man siya nag-mention. Wait, dapat i-free yan na lang gidi. Kasi kung sa bagay, panilaga niya di yung gabalaligya. Hindi ka mag-income nga grabe gidi. Pasulti-sulti, para subong nag-ulan. Nang wala ka pa kasigurado kung may binta na sila kung wala pa. So, tido ka perde, kumarent ka pa. Okay. Sige. So, amo na actionary ka, i-check natin sa Lunes sa city administrator kaya tayo Sige. maghari ko na kung saan ugil bulagin implement kay daw makita amin actionary ka daw bago lang na semento. Kining rules and regulations nga napahamtang diri sa may BCGC grounds kasi makita mo actionary mga remedyo general man ng iban nato yung mga kauturan nga nagabaligya diri tayo galing ang LGU nato ng administration ni Mayor Abby Benitez luyag man siguro nila ma-maintain ang order ang cleanliness na tayo makabigman nga tourist spot ining Bacolod City Government Dale? Center. So, yes, actionary. Interesado ko sila plungkuan. Anong plungkuan na nila man? May mga Oo. ngalan na Yes, customized actionary kining camping chair nga tayo mo subong ang uso. Amo to nang mention ko like pwede mo ni mabutang ang ngalan action Eric Action Eric front and back so tag 850 pesos. Ano ko dako na din? Dale? Oh, yes, action Eric. Ano ko dako na? Ah, Regular dako lang? Siya. Dako siya. Pila ka weight ni ma'am ang kaya niya ning Pila weight ko. pila weight mo. Pila weight ko. Oo. Number 1. 100 kilos ka, sir? 100 kilos ka na actionary, kayang-kaya sining Kaya. camping chair. Oo, namin actionary, like para kay Norika Abdi or May sining bultangan baso? junior. Asin mo baso? Baso. Actually, depende actionary ka, like mga mga bottled water, pwede mo siya mabutang sa kilid. Ang maning bulutangan, diri sa piyak. And then, may cellphone pouch. For pouch, like iba mo din nga mga essentials. Ano sa mga tissue. folding? Saan na pilo-pilo din? Foldable siya actionary, no? Kag meron siya, I think, bag, no? Daw tripod, lang pa bulutangan actionary ka. Oo. Ma-fold mo ni siya. And kay meron ko na sa balay. Ay, gali. Okay, ma-fold siya. And then ibutang mo na siya sa daw bag, wala ka tripod actionary. Kagti, ready to go ka. Pwede mo siya Bebe, pakita mo sa video para makita sa itong tagpalamati. Ibutang mo lang. Oo. Namin, especially kung may kasang private car actionary. And then gusto mo lang niya magpulo pa nga. Grabe pala advertise. Oo. Okay namin sa mga road trip ka and then stop over ka actionary. Huwag sila yalamisa din, nadala sina.
May extra ka mo, ma'am. Like, may mga ngalan, no? May ngalan? May mga ngalan. By order, no? 1 week. 1 week actionary ka. At least 1 week. Hindi lang yung printing. Oo. I mean, dugay siya, or hindi siya makakas? Hindi siya kasi binili siya. Okay. Hindi siya, hindi siya print na binili siya. Okay. Wa siya dala lamisa, ano? Lamisa, actionary. Oo, dala lamisa, why? Why sila lamisa? Why sila, ng portable table. In the making, pala ako na actionary ka. Ay, Kasi may mga suggestion. Naka-mention ka pero- kinakalo, may dala kalo na. Hindi ang kalo, separate naman. Anong kalo? Yun na. Kalo, ipagwa. Yan, nagali mga kalo. Lain mo na yan? Okay. Lain man ni actionary. Like, Vintage cup. like, ari mga pila ni sir. Hindi yung mga 550. Mga 550 actionary. Sa mga mahilig, mga pamatanon naton, mga young people, pagdating sa mga mahilig, or may mga collection sa kalo action. Bali 550. 550 actionary. Na? Okay, like Lain may na, mga team actionary. color na. Sari-sari color. Sa mga mahilig sa white, black, green. Ano na nga O mga, kung, ano na nga mga kalo? Manong yung design bla? Ang mga design sina sir, bali naman. Kamo gini ang nag-design or Bali, by order na siya namon. Sa, from Korea. from Korea. Oo. So binaship pag Kinasya pa namon, by order. Mumula ni siya kay actually galad selling kami. Okay. Nag-testing kami di sa NGC. Try na namon kung mag-click man siya bla. First day pa man ni namon sa NGC. Nga nagbubligya kami man. So most likely, sir, makuha ka mo permit or anong kalo? So mo gina masulod di kami siguro sa kung anong rules di kay NGC, sundogin na namon. Kaya para siyempre the way ka magrespeto sa gobyerno, dapat sundogin mo. Kung anong policy nila sundon gid dapat. Mayo man kay wala man confiscation to mga actionary ka. Bisan Ano nga may ng kalo rules nila natin. man? Doon ka interesado kung saan kalo nila. Yung kwan blang design. Ang kalo, tiyan mo ni actionary may balls nga design. Depende kay lain, no? May cartoon Lapitado din. character. Lapiton nga din interesado sa akin. Are na lang Hindi ka ngayon tingin niyo. Sige, closer. Okay. Close up shot sa mga kalo. Actually, ka ngayon yung sa mga kalong mga punyo. Pagka ginisi mo, kahit wala ito na sa action Eric yan. Arang gwapo, ano, isa, namin. Bali nga mong page is, ang page naman is Renzo Collection. Renzo Collection, no. Okay, sa Facebook Sa Facebook na naman. Pasa mo selling. Okay. Sige. Then, Thank you, okay. So, ang moto action Eric, no? Camping chair ka. Ano Then, pag-ipan, ma'am? kuha aming number. Then, Mga bootleg shirt. Kuhaan ko siya number. kuha aming number. Then, kay interesado kung nasa pulong kuha niya na, oh. No problem. Okay. Sige, kuhaan ako number sa kayo interesado sa Eric sa pulungkuan. Pila sila kabilog sa family, 2, 4 sila, perfect. 4 sila, bati. Isa-isa sila ngalan, no? Ang ngalan na Eric, back to back, bali isa sa front, isa man sa likod, and then vinyl. Vinyl ang yasining material, no? Sige. Sa pag Ay, importante ba? Kung di malusod, Hindi malusob. Pero pala di ka na ka-letters, so yung pwede makaigo. Like, Depende. depende. Kahit kung lawig, mapagamay. Mapagamay ka. Okay, sige. Oo. Proven actionary ka nga, ano ko siya? Vinyl siya. Pakod. Hindi, mas limo dito. At Hindi siya dali-dali makakastig. Oo. Ati, ang mga actionary ka, ati kay permit naman makita sa social media, sa timeline naton, like mga naga-road trip, like sa Upper East, no? Dito sa mga Upper East, na iba nag-uusap, isang nagapundo lang mga camping chair with name, customized sa kundaga actionary, no? Oo. Mami, talamyawan ka mo din. Tamyaw mo. Ginatamyaw ko gali ang amon nga pamilya sa may barangay Bata. Bibanyes family. Pigidero family. Kag si Dorothy namon yung galantaw subong sa Oxnard, California. Balang ko galag dito subong galantaw sa amon live. Sige. Sir, inyong online store. Ang amon gali page gali is Renzo Collection. Galib selling man ko sa Yana Malanday Banyes nga account. Renzo Collection. Sige, actionary. Mag-order ko pulong kuha, may discount. Mga Del? Dua ka pa. Actionary. Kung tabi si Mano, kung mag-order ko siya pulong kuha, may discount. Dahil lagi na actionary, kakain daw nag-Shopee.
Sili ko may discount. May discount ka na. But 850, sir, last price na, sir. Reactionary. May discount. Ano na mo, 800? 800 per piece. Basta Jackson Eric, ya. Kaya nagipasat out sa mga... Sanay ka. Ato na tani. Balikan ko si Dela sa final report niya. Kay di man tapos naman ang yasaning observation report, Action Dale. Kuhain lang ko da number nila kay sa pulong ko. Ano ko dito sa Action Dale, please come back. Yes, Actionary ka. Mahatag lang sila sa contact number para at least makaano ka. 800 kuno From 850, tagasin mo 800 per piece. Say more na Actionary ka, pero kung regular nga mga netizen or ordinary yung mga tama bakal, 850 ginaya. No? I mean, business is business, Actionary ka. Kung nag-support sa ibang mga negosyo, kagtaas la presyo, okay man niya. Pero kung damo ka order, amo na siguro, maayo, no? Ang presyo sa camping chair. Sige, sir. Thank you again para sa inyong number nila. So for Actionary, kamo ng observation report ng madalong sang patrol. Direkta dito sa area ng Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Salamat Action Dale sa report nila dira sa Bacolod City Government Center. Ati may mga panibag o dira nga mga patakaran ang Bacolod City Government Center. Hindi ka na pwede da kakaon sa iladra nga compound sa BCGC. Hindi ka man pwede dira kainom. Bawal ang pagbaligya dira. So may mga bag-og dira nga patakaran subong, no? Bag-ol man ganit na si plata din Action Dale. Ang mga patakaran da sa tubangan sang Bacolod City Government Center. Ati pwede na ka mo kabaligya kuro da lakat-lakat lang. Kasi nga nga ang mga ido pwede mo na da ilagaw-lagaw basta mahigot lang. Ang kaon-kaon hindi na pwede da sa sulod na sang vicinity sang Bacolod City Government Center, no? Sige, salamat kina Action Dale Salazar sa mga dalang observation report. Ang dugang karon nga magsubalita ng Action Dale, ibalik kay na karon sa balik Maria sini nga pagpangalagan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:25, pagbalik naton, report na gikan sa aton sa lima correspondent. Pagkatapos lang sa importante, dugang pa nga mga pahibal. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community
which cannot easily be reached by humanitarian. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato palagad mga gabi dira kay Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family. Sa mga tungganon boys dira ka nga monitor, salamat gid sa inyong papamati. Tayo naman si Kumarita Rona, si Comparita Jenny Estraba, sa kay Tatay Ted Derihida, sa kay Ihada Mikay, kakay Ihado Ayan J dira sa Banwasang Valladolid. Ba pwerte ko kasadya sang basketball kada mo tao da kuno sa championship da sa Valladolid Public Plaza, no? Sige. I-check na lang report na gika sa ato cinema correspondent. Unang report ni Aksyon Nelson Pateño. Live report gika sa 1st District San Carlos, Calatrava, kag Banwasang Tuboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aris Aksyon Nelson Pateño, line number 1 sa report zone. May kabinpis kami. Yes, Action Eric, mga gabi. Te, gaulan daw wala. Wala na. Wala na. Pero nagulan na, kay na. Wala na. Wala na gijati sa mo Nagpakabuot na sa subong. Nagtulot-taliti sa mo. Pero tingnan giman kay natin nagsugod ang district med. Nasugot na. Oo, ang batian mo, grabing init ba? Gali. Grabing init, tapos kung grabing ulan ba? Dagabi ulan ba, lapotyak pa ba? Lapotyak ba? Ti po ba, nagkayong agaw malang yun nga ubal da. Tingin na bunuhan na mo. Ti very good. Ti ang sa tunga, ti ara Japon ang swimming pool nga gamay na malang. Gamay na malang kaulat na lang nasa gorosan, nasa maurot na absorb. Gani. Ang importante nga nagsugod na kag ti nagamit na. No, correct. Kagti, hindi lang ta mareklamo kung grabing init ganit. Kamusta ang kuan ang area meet sa first day karong adlaw? Kamusta? Okay man? Okay man. District meet pa malang mo. District meet o. Daw halos kulo kompleto. So, gamay pagin man ang contestant. Okay. I mean, ang mga players. Tis ano nang expected nga madamo na sila sa dason semana? Dason semana. Okay. Oo. Lain-lain action Nelson nga may eskwelahan, no? Sa area meet, mo ng 9-10, ng first district. Okay. Oo, ang Tuboso, Don Salvador, Escalante, Calatrava, San Carlos. Muna sila ang makumpit para sa provincial meet naman dayon. Okay. So ang balita karon nga gabi Action Eric, mga takna alas 9 sinigid lamang nga gabi nagapatigayon sang isa ka bypass operation ang mga katapo sang Tuboso PNP sa pagapamuno man ni Police Captain Riniboy Eduardo Action Eric. Natigayon nga madakpan nila ang newly identified kag walay trabaho nga si Ruben de la Cruz, 47 anyos, ang residente sang Puroka, Sampaguita, Barangay Poblasyon Tuboso. Ini siya ang nakuhaan sang apat ka mga magagmay nga pakiti sang transparent plastic sachet nga may unod ginadudahan shabu. Sa kaga nakuha man ang isa ka 500 bill nga gingamit bilang bypass money kag 100 pesos nga binta sang iya sini nga pagbaligya sang droga. Ginabulubanta nga 0.5 gramo ang nakuha sa iya sini nga sang kapulisan nga illegal nga droga nga mayara sang standard drug price nga 3,400 pesos. Ini sa karon ang detinado sa custodial facility sang sa Tuboso PNP. Sa iban nga balita, aksyon na Eric, at wala gid sa patay gid ang driver sang isa ka tricycle nga ginakilala sa kaya Wilfredo Hipitulan. Ini siya ang 58 anyos kag residente sang Puroxi Side, Barangay 1, Ciudad sang San Carlos. Action Eric. Ini siya ang ginabungguan
sang isa ka itom nga Toyota Vios nga ginamaniyo naman ni Edwin Suson, 50 anyos, may asawa kag residente sang amuman iyang lugar. Ang karga ni Wilfredo Hipulan sa iya sini nga tricycle nga ginadala sa may San Carlos City Hospital ang ginkilala nga kandaya Mayrina Sanchez, 36 anyos, sa babae, kag Juna Dida, 44 anyos, babae, Querchi Dida, isa ka minor de edad. Kag subong man si Trisa Fer Abapo, 19 anyos, kag isa ka minor de edad nga lalaki. So meaning, duwa ini nga mayara sang legal nga pagidaron, kag duwa ka mga kabataan ang lulan sa tricycle nga ginamaniyo ni Wilfredo Hipitulan. Ining 5 karon aksiyonere kaya sa gihapon sa may ward sang San Carlos City Hospital. Samtang ining si Wilfredo ang ginabawian sa iya sini nga hulang makinabuhi matapos gaini siya ang naaksidente matapos ginbungguan sa isa ka itom nga Toyota Vios dira sa may siyudad sang San Carlos, sa may malapit sa may Emerald, dira mismo sa may Action Eric, sa may sa mismo malapit sa may City Hall sang San Carlos City. Sa karon ara sa custodial facility ining driver sang Toyota Vios kag ang iya sini nga salakyan nga Toyota Vios ara man sa may police station sang San Carlos PNP. Amo na nakuha, amo na aksidente, ano? Amo ni sang ang aksidente kay na mga takna alaw na. Why man ano tong kwan? Ang driver sang Toyota Vios wala. Oo. Oo, ang ninti si Wilfredo yati patay Oh. Oo, amo ni sang driver sa tricycle bla. Oh, gali ka. Kay manti naigo ni siya pagbunggo sa iya sa kilid, naigo ang iya ulo. Impact hindi. On collision ni Action Nelson, hindi man? Hindi man, pakilid bla kay going north ni ang tricycle, while going east naman ning ang Toyota Vios dira sa likuan mismo. Sa may Emerald dapit bala sa may City Hall. May likuan na dira wala na kamalay ning auto nga may tricycle nga gulpiada lang nagaliko. So muna nga naigo gid dira mismo sa may driver seat sa tricycle bla. Nasa kami gilin tricycle. Naigo yagid ang tricycle dira mismo sa driver. Sa amo man nga gulpi man ng liko ang e-bike kati ararohon sa sang bungguan sa sang MUX ati patay man ng driver ti tricycle patay man gilida. Ati ari patay man ni kina ting 5 ka pasero tiara sa may prisuan sa may ospital Di pala mungol na sa driver ko na. Ati kita ko to sa kainay nilang gabi to ti gapulungkuon to sa may kilid sang police station to sa San Carlos. Ang driver na mo tagiya sang salakyan? Hindi, siya lang ang driver. Ang tagiya ni actually taga San Carlos. Okay. Oo, taga Murcia. Murcia? Taga Murcia. May ngalan man ta dito puti tagiya ni siya wala man sasakay dito. Gani. At least ate pa si may mga settlement ko matabo man daw Ate dapat gid kay aksidente man hindi managurungod sa driver na. Mo pa nang depende sa kuan depende sa investigasyon sa traffic na da. Oo, magani tipo ang damage sang Toyota Vios ti wasa agad yang iya sini nga portion sa sa tubang na bla. Why man mabuka windshield ja? Wala ang windshield. Ang iya lang yung mga ang iya lang yung mga suga kag kilid habhab gid ja Oo, kay ti kusog-kusog ng impact mo. Tinaulo ang ining driver kay manti sa tricycle kabalo ka naman ang tricycle may atop pa na das babaw. Correct. Oo, ti puro pa na tananda mga tubo. Ay sus. Dira gid saya nag-ego sa tubo dito. So sige, ate amo ni Action Eric ang pila ka mga balita na tipo natong karon nga gabi para sa Action Night Patrol.
Balita gikan sa Banwasang Tubuso kag San Carlos. Kaaksyon nyo, Nelson Patiño, nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayo, salamat kita Aksyon Nelson Patiño reporting live dira sa 1st District, San Carlos, Tubuso, Kagaratabang area. May gabi dira sa pamilya Torres sa Valladolid kag Parañaque. As usual na nagatamyaw lang kay Toto Alexis Wing Torres sang UK. May gabi dira kay Migota Big Palma sa kay Big Palmada happy listening lang. Kay Rosemary Jarcy Pichera dira sa Barangay 35 may gabi igid. Kay Maria Victoria Ligario dira sa Region Pearl sa Barangay Liis Monitorman. Si Joanna Faith Ligaya sa mga Ligaya family dira kay nanay kag kay nanay namon dira ka pamatigid siling ni Joanna Faith di Ligaya. Kay Christine Fildada may gabigid salamat sa one of the stars ni Nida Bilyote Olarte dira sa San Monitor sa aton sila nga pagpangalagan. Sa tango baraman si Karen Miraflor. Si Watch Kikay, may gabi dira kay Madam Watch Kikay, kay Marilo Travilla Catinoy, Olivia Hulagting, kag Fernando Bongbong Narciso. O si Mong Kaltoriliada, may gabi gid ka monitor gid sa aton, dira sa Binalbagan, kay Primo Noel Magbanwa Lagos, kami ako dira si Robin Villanueva, Chichi Chavez, ka monitor sa Corbada, Lantres La Carlota, siling ni Ana Disales. Aldrin Peyos, Sambel H, good evening. May gabi dira kay Mitoy Arkio, kag Bebot Siridon sa Barangay Binubuhan, Bago City. Alin kay Cathy Vir. San Gregorio Village, Binalbagan. Kapaurok-urok gid si Beth Botal Filayo. Sa Canlaon City, tamiyan lang si Mamaya Gloria. Kahimo project ko, no? Puerti ka damo. Siling ni Jimar Homicilia Martisano. Ayos. Inday Plaza, good evening. Tamiya ko dira si Fatima sa Talok, Bago City. Upod parents ko, sign on to sign off. Alin kay Arlon M. Jan. Paring Ken na lang sa guys sa Tokyo, Japan, good evening. Sa kay Armida Guanson, kag Marco Eli Campos sa Barangay Dos Isabela, sa kay Benji Kaglin Manong sa Sitio Olimpo, Barangay Nanunga, Hiligaran. Inatamya ka mo ni Maria Leni Guanzon Hulagay. Jan, good evening. Dennis Richard Tibo Roma, kay Noy Erwin Gonzales para sa Maaw, Diding Alojamiento sa Barangay Malingin, Bago City, si Melvin Solidarios Abdo, Elizabeth Hill Bulingo Gaton, si Pato Kagrobi de Luna sa Barangay 30 Raman, Kativer, Christine Miñez Villalobos, kay Madam Gloria Dislati Sombito and family, San Valladolid, happy listening, at kay Corns Gariando, napaurok-urok man sa Aksyon Night Patrol. Pagbalik natin, report ni Aksyon Roger Gotev. Pagkatapos, sa kapasan importante, dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga karas. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa atong pagpangalagad. Hali sa report ni Aksyon Nelson Patiño, 1st District sa Ilota sa 2nd District. Naka-standby sa number 2 sa Aksyon Roger Gotim. Report kika si Resang Cadiz, Escalante, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon,
Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Aris Action Roger Gotem, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please kamin. Yes, Action Direct, maayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton Action Direct, mga balita, gikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental, sa aton sining area of responsibility. Siyudad sang Escalante, medyo matultawhay sa subong kaway para mintayuyon lang kay sino pa sa kay Police Major Jan Ganson, ang officer in charge sang Escalante City PNP nga ang ila sini routine kag Police Visibility Patrol ginapatigayon nila ang malang random nga checkpoint no, sa pinaka mga lugar tiesta panay bantayan na gipirmiya tagsa ka gabi action direct sang palibot para nga mas pasiguro gid nga ara sa maayo lang nga kamot kay batawhaya ang area of responsibility sa siyudad sa Escalante. Now siyudad sa Sagaya may ara nga naristo kagining wanted person sa Sagay City PNP may kaso ini nga sexual abuse. Ginpatigayon ini mga alauna imedya alauna 50 takna sang hapon sinigid mga hapon sa bayan siyang sitio Camaras sa barangay Bateria Daan Bantayan sa probinsya ng Cebu. Dito pa naging kuha ang ini nga akusado matapos nga suro sa report dito siya nagpanago sa lugar. So kantuan mismo na dahil Police Staff Sergeant G. Serrado ang police assigned sa warrant sa Border Section of Purman ang pinakamakatapos ang kapulisan under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. Ang akusado mo ni si RJ Buntilyaw alias Jabar, 31 anyos de edad. Por residente ni siya sang Purok Daisy sa Barangay Puy diri sa may siyudad sang Sagay kag ini ang serbihan sang warrant of arrest dito sa area sa diin dito sa may Daan Bantayan, probinsya sang Cebu nga naibalawan kate dito siya gri nag-stay bangon siring kaso niya nga sexual abuse. Sunod pa sa report nga turabaton ang iya siring ang iya sinaksyon Eric nga piyansa naglambot sa 180,000 para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So ang ini nga persona ti kuan siya inang i-turnover gini siya sa korte kay ang nagpagwa siring warrant of arrest amo ang RTC branch 73 sa siyudad sang Sagay. Dalagay check ko balayo kay daw why ko gid scrutinize maayo ang ini actioneric nga report no kay man ang tracker team sa pagpamuno mismo gali ni Police Lieutenant Colonel Roberto Ijapi Jr. amo gid ang nagpamuno sinisang operation. So with criminal case number 23-8090-S with bail recommended 180,000 pesos para sa temporary liberty kag wala mapahayag ini actionary kon sa information ko wala saan na papanaog ang iya sining warrant of arrest. Pero ang report nga kay nagilang mga alauna 50 takma sining hapon amo ang pagdakop sinisiya. So detinado siya sa bahin sang ang report diri actually dakop siya pero nakustody pa siya karon dito sa may Daan Bantayan Municipal Station sa Barangay Bateria, probinsya sang Cebu. Way paguro kabalik diyang ari ng information. Way pakabalik ning aton kapulisan agud nga magbitbit siya balik diri kay diri man gin nahimo ang krimen action ereka. So far na ba niya ito madulong nga report, balita informasyon, matulutaw man kag check na rin kibayara nga ginpatigayon nga ginpatigayon action erek nga operation ang makatapos sa kapulisan sura sa Cadiz kay Ina pero wala pa din sa ato ng information kay may ginpagdakop sila
sa kaso nga illegal gambling. Ang balita at ito kaina na mga 3 tanan ka mga persona to ang gipang dakop bangod siring pagsugal naman sa ang baraha. No, ato na ibalaon action nila kaya subong wala pa ginang ang information di sa aton. Kabay pa sige lang ibubuo to lang po na sa pinaka mga public support program sa ang Action Radio Bacolod. Tamiyaw talaga po na si Major Nelson de la Cruz pumatay sa ato na muman siya biguno ni Mangubat kaga si Sir Joseph Danoy ang amon dili nga ETO chief mula sa siyudad sang Cadiz si Sir Joseph Danoy ya pamati gini sa ato na si Police Colonel Calixto Mabugat kag kay Captain Diaz kag Mr. Jonathan Diaz Toto Joel kag Inda Eva Sangko nga nagapamati man karon nga gabi kay nga pamilya is Paris nagliwa sa may Paglao Village dira sa Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod kay gaparok-urok man sila sa Action Night Patrol. Report gikan sa siyudad sa Cadiz Norte kaban sa probinsya sa Negros Occidental para sa Action Night Patrol ni Action Roger Guti Vega report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Action Roger Guteb gikan sa segundo distrito area sang Cadiz Escalante kag Sagay. Lison kita o kung liso kita sa to sining palamatinan. I-check na naman ang mga update kag balita gikan sa kay Action na BJ Pasible. Mga aksyon balita gikan sa 4th kag 5th district. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Patrol. Aris Action BJ Pasible. Line number 3 sa report, Jay. May ngabipis kami. Gora. There na kido Mayong gabi aksyon Eric sa aton nga magka-aksyon ang nagapamati diri sa aton nga pagapangalagad. So far aksyon na Eric matulutawhay ang aton sing panyempo sa siniyang mga tanion. Aksyon Eric kag so far man no matawhay ang trapiko diri sa may Banwa sang Pontevedra. Sa pihak nga bahin isa iya ka bypass operation ang ginpatigayon sang lakas na PNP tagta alas 8:45 kagabi February 24, 2023 sa may Hacienda Hamandre, Barangay Robles, Banwa sang La Castellana. Ang subject sang operasyon kag ang suspect ang ginkilala sa kay Eduardo Restauro alias Buboy, 52 anyos, kasado kag residente sa Hacienda Nahalinan, Barangay Robles, Banwa sang La Castellana. Sunod diri sa report sang La Castellana PNP ginkasa ang ining operasyon sa pagpanguna ni Police Major Daryl Nigos ang hepe sang La Castellana PNP. Ang ining bypass operation ang nagresulta sa pagka-recover sa duha ka mga sachet sang ginapatihan na shabu, isa iya ka 500 peso bill nga gingamit bilang bypass money kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Ang illegal nga droga nga nakuha gikan sa suspect ang nagabugat sa punto 410 gramos sa dinang balor sini nagadangat sa 2,700 pesos. Action Eric. So far, sunod sa kay Police Staff Sergeant Francis Barillo ang investigator on case. Iga-file ining kaso nga paglapas sa RA 9165 batok sa suspetsado sa mabot pa nga Lunes nga adlaw kag ginapahayag man ni Barillo nga maduludugay naman ni siya nga ginamonitor sang mga intel operative. Yaring dugang nga pagpahayag ni Police Staff Sergeant Francis Barillo. Monitor ng suspect, sir? So far, nawag naman ang monitor sa ato ng mga intel official. Anong background ka ni, sir? Hindi ko man masyado yung background na probation monitor sa ato ng mga intel official na-engage siya sa illegal activities about sa pushing sa drugs. Ang kabahin sa pagpahayag ni Police Staff Sergeant Francis Barillo. So far, Action Eric, kaamo ni ang
balita ang aton sa madulong para sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon BJ Apasible reporting live gikan sa area sang 4th kag 5th district. Dali lang kay i-kwantanay, i-recap tanay ang resulta sang loto. Result, pero unahan ko anay ang pag-recap sa kwana sa resulta sa STL. Ang first draw kada sa STL 28-16. 28-16. Second draw sa STL 30-25. 30-25. Third draw sa STL, Jess Size. Jess Size. Ari naman na resulta sa Lotto 655. Ang jackpot prize, 69.6 million pesos. Resulta, 655, 44, 32, 31, 41, 29, 46. Again, 44, 32, 31, 41, 29, 46. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot prize, 44.7 million pesos. Resulta, Lot 642, 37, 32, 28, 9, 34, 19. Again, 37, 32, 28, 9, 34, 19. Ayos! Pulaw pang mga apo ni Marie Rona Traba. Mga apo ni Marie Rona Traba. Kwan pa kuno ga pulaw-pulaw pa sini nga mga atin niyo. Magabalik ang Action Night Patrol. Pagbalik naton, balik ka report. Final nga report sa ato sini Patrol with Action Dale Salazar. Pagkatapos lasa sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic na traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. This is Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako nang sa balay. Diri sa tabalagan last kag final stretch ang inyo diring palatuntunan. This time balikan na ato sa Patrol sa last kag final report ni Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Dale sa balikan report, please come back. Action Eric magabot diri sa may Bacolod City sa Assistant Secretary Jose Arturo Tugade sa mabot nga Feb 28, 2023 para pangunahan na ang turnover kag blessing sa bagong LTO office sa may Purok Manayaw-Sayaw sa may Barangay Mansilingan, Bacolod City. Naging confirm diri nato no verong head sang LTO Bacolod kay magwas kay Tugade Action Fred, Action Eric magabot man diri sa may syudad kag invited man si Transportation Undersecretary Mark Steven Pastor ang pila kong opisyal sang Negros Occidental kag Bacolod LGU. Suno kay Novero, year 2014 sang ginumpisahan ang pag-negosyar ni the late Governor Ferdinand Jr.
kag sa to Vice Governor kag karon Governor Bong Lacson para matigayon ang ining proyekto nga LTO office may barangay Mansilingan. Ang property ang ginapagyahan sa Kapitolyo Provincial mga 1 hectare according kay Sir Lutero kag nagabaro naman sang 33.3 million pesos ang valor sang proyekto lapit na ang pagpatukod sang building action, Eric. So, Canavero, ang kasang turnover sang proyekto, madamo naman sa mga nagapadulong nga mga pumuluyo sila sa bagong opisina para magproseso sang mga dokumento. Balita-gikan sa patrol, ang ka-action nyo. Action, Dave Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it. Salamat kid sa patrol. May gabi dira kay amigo ko Ronnie Gordon and the family kay Corns Gariando. Kay Madam Yvonne Butcher sang Germany, no? Si Madam Yvonne Butcher sa Germany nagkatamiyaw gid siya pamilya dira sa Banwa sang Morsya. Kiss me goodbye, kiss me goodnight pagi sinibanon Action Night Patrol program. Liwat ini makatakop, balik naman ini sa Lunes. Ato sining mga patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga gabi. Action BJ Pasible, Roger Gutiv, Action Nelson Pateño, Action Dale Salazar. Back to back sa atong piloto Action Papang Nixon Tahom. News Center Action John Diaz. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard Jonathan Ferrer, The Return of the Comeback. Back to back sa aton sining security guard si Action Edmond Campaner. With IT experts Sir Elway Dotilios, Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga station manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong walagad ang Corman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, isiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sang Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Happy weekend! Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night! Bye-bye! Good night! Action Radio!